Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita. Enero 20, tuig 2022. Aksyon Hotline. Abi ko kainat tayo yun na nga ang pagpakita ni Haring Adlaw pero subong gulpiada lang nga nagdulom ang kalangitan. Gulpiada lang nga dulom ang palibot nano ini kabahin ini sa gyapon resulta sang shear line nga naga-epekto diri sa aton sa bahin sang Visayas. Ibadoon talang na hopefully nga sining nga mga tiempo o sa naunang bulan sa tuig 2022 hindi lang kuntani pag-umpisahan sang isa na naman ka with the disturbance nga mag-epekto kapinpang nga wala pa nakabangon ang mga naapektuhan o mas naapektuhan ni Bagyo Odette kapinpa sa Southern Negros. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki naton nga matagpalamati sa ganginan kag sumungman sa online nga nagamonitor na karon nga aga. Pagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod amo man sa YouTube. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe dira para mabasahan ta karon dugay-dugay. Aksyon Hotline. Ang nami pagid kon makapadala kamo sang mensahe ninyo kag ma-share, ma-like naton ang Facebook sa Aksyon Radio Bacolod, ang tanan nga mga program nga ginalakipan sa mga matahom nga mga drama para damo pagid ang makahibalo. Ang nami sila kay at least consolation ina namon nga naga-program diri nga makita nga ara kamo padayon nga nagasunod, nagasakdag kag padayon nga nagasuporta sa Aksyon Radio Bacolod paagi sa pag-like and share sa tanan nga mga program. Aksyon Hotline. Sa mga Facebook kag mga YouTube followers naton may available dira nga comment section nga pwede nugid padalaan sang mensahe karon nga aga. No aton na karon isa-isahon kutob lang sa masangkulan o kon malabutan naton. Hindi gid man tanan nga nagapadala sa mensahe ang malabutan ta everyday. Aksyon Hotline. Pero salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta kag pagsakdag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang hanay sang mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod kag sa Negros man nga ila mga miyembro nagalaom nga maaktuhan na hindi lamang sang alkalde diri sa syudad sa Bacolod kundi diraman sa Iloilo. Ang ginahinyo kag matapos nga nagpadala sila sang communication asking for favorable consideration gikan sa sining mga LGU nga kuntani kakason na lang kung pwede ang requirements sang negative RT-PCR test result, especially sa mga fully vaccinated individuals traveling within Region 6. Aksyon Hotline. Padumduman nga ginpalayag sa Bacolod City Hall mismo kag sa report nagligad nga adlaw or kahapon way pa maaktuhan sang alkalde na Mayor Bing Lunardia kon bala paboran ining hinyo sang mga negosyante. Pero dumayara na sang pauna nga mensahe nga daw willing man ang city nga mag-support o kon mag-akto sini. Now, amon ang isa sa mga hinyo subong sa mga travelers, especially sa mga fully vaccinated individual, nga kunta ni why na lang sa negative RT-PCR test result, especially nga mayara man lang sang kaangay o palariho
nga alert level status ang Bacolod kag Iloilo. As a matter of fact, hindi nga mga LGU, amo man subong ang nagapaindis-indis kung kadamuon sang cases ang pag-abalan pero doon natamaan ginang Iloilo City ho. Daw pertigid yak damo subong. Action Hotline. Ano pagid? Kagabi gin-confirm sang alkalde dira sa bahin sang Cadiz City nga may ara siya sang ginpapanaog nga executive order suspending the operation. No? Suspendido anay ang ila ginapatigayon nga vaccination drive. Magabalik on February. Manpuerte, kadamo magarisang nalatnan dira nga mga workers mismo, tapin pa mga medical workers nga nagatrabaho mismo dira sa City Health Office sang Cadiz City. Action Hotline. Ang desisyon ni Mayor Bading Escalante nga pa-disinfect anay no ang ila sini nga munisipyo, ang City Health dira kag ang Cadiz City Arena nga dira masamiga patigayon sa vaccination activity. Ang operation na galing sa City Health Office expectedly magabalik ina on Monday. Action Hotline. Pero ang hindi gid iya makabalik, ang ila sining vaccination drive starting Monday wala anay, no? So meaning February pa magarisyom ang ila sini vaccination activity. Action Hotline. Now magluwas sa Cadiz, may isa pagid ka LGU amuning Bago City ho i-check ta in a short while with Mayor Nico Yulo. Kay may ara man siya sa ginpagwa ang executive order nga nagamando man sa pag-suspend sang operation dira sa City Hall, magluwas sang pila ka mga departamento, no, sa bahin sang Bago City nga nag-deliver sang essential services. Klarohon ta na when you say essential services, tinano ini nga mga talatapan dira sa Bago City. Pero ang advisory kag EO sang alkalde, umpisa man subong adlaw, diba, kung mo na kung may mga ginaasikaso kay mo, may importante ka nga gina-process. Can you imagine, hindi mo yan matrabaho subong because may ara man sang plano nga magpatigayon sang disinfection. Action Hotline. Alit gihapon, no? Ang isa lang diri nga nakita naton ang common denominator nga nangin problema sang tanan nga mga LGU amo ini ang pagtaas ang kaso sang COVID-19. Action Hotline. Ano pa? Good news man ini para sa mga Seneco consumers. Kagabi na discuss ko na partially, but today 9 o'clock sila magpatigayon sang press conference kag iplastar ini kay may adjustment mo, no, sa balayran sang kuryente sang mga konsumidor diri sa Seneco. Good thing ina para sa mga consumers. Action Hotline. Pero ibaluon ta na karon kay may ara sila sang Zoom press conference nga patigayunon ang Seneco management, maplastar gid nila anong reason, ano kalawig, most probably ini. Action Hotline. Ano pagid? Ti ang parti sa Boso Business One Stop Shop igin-extend na aprobado sa konseyo kahapon, extending sa ila sini Business One Stop Shop until March 31. Action Hotline. Investigasyon man sa Bago City PNP, may abduction na tabo daho, duway paklaro subong kung anong latest development, anong nadangatan sining persona nga ginkarga sa isa ka salakyan, ginkastigo pa. Action Hotline. Amoy na sobar ang pinakamadalag ko umabalita ang atong tutukan karon niya nga aga, plus ang kontrobersyal sa gihapon nga no vaccination, no ride policy, liwat naton ina nga balikan. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko anay so that the public may know mga bagunhon kung ano inyo himuon because of the EO ni Mayor Nicolas Yulo. Starting today, ang pag-intindi ko based on the EO, ang mga essential offices lamang, amuning mga bukas, no, but the rest of that,
ang operation nila suspendido, magabalik sa sunod nga semana ang operation. Grabe, no? Cadiz City, nakahapon ang naguna. And joining us over the phone this morning is Mayor Nicolas Yulo, Mayor Nico Yulo of Baguio City. Mayor, good morning and welcome sa Action Radio Bacolod. Yes, mayong aga man dyan. Aha. Salamat gid sa paghatag og nga oportunidad nga makapabutyag manta sang mga aton nga mga hitabo sa aton sa siyudad sang Bago. Kag Yes. mayong aga man sa imo tagpalamati. Salamat gida si Action Art Mayor. Mayor, i-check ko lang may EO ka naging pagwa, suspended ang operation dira sang mga offices sa Baguio City starting today. And ano gid ang main reason sini kag except sa nabutang diri sa imo EO nga mga essential offices lamang magabukas. Tell us, Mayor. Oo, kahapon no nag-meeting ang amon nga local IATF because ang report sang aton nga contact tracing kag ang aton nga mga positive cases, no? Kag kahapon lamang I think it was the highest single day nga positive case. 71 cases, no? Uy. Ang nagpositive kahapon. Kag ang dako nga portion ang may portion nga nga kalabanan gid naton empleyado, no? And some of our employees are exhibiting symptoms, may mga sintomas ang kataro o mga ng trangkaso. So agin pakamayo naton nga ma-decontaminate naman tanay, disinfection kita sa premises ng City Hall kag para nga mauntat ang spread sang virus sa aton City Hall. Mas maayo pang work from home lang anay tanan subong, no? Okay. For the 4 days nga Thursday, Friday, Saturday, Sunday ang tanan naton nga empleyado, except of course ang mga essential nga mga ahensya ng sige na sila ya, no? Ang mga essential nga ahensya naton subong ang kag-activities nga aton pag sigihon amo ang aton nga one-stop shop, no? Ang aton nga vaccination drive kag ang aton nga ayuda sa Bagyo Odette, no? Okay. Of course ang ibang pagide nga frontliners nga silbi sa aton nga mga COVID cases. Okay. Pero Mayor, ining pag-jump off o pagtaas in a single day nga cases sa Baguio City, ang ining nga mga empleyado, mga most like magkalabanan sila sa ilan, ano man medical workers o kung assign sa naglain-lain nga department lang dira. Hindi man kay ang pag-explain sa aton sa aton mga medical personnel kag ang aton incident management team, medyo may community transmission na kita, no? Uy. Isang COVID-19. So mas maayong stage level 3 na kita subong, mas ma-instricto pagid kita sa pag-implementar sa aton level 3 restrictions, kag kinahanglan na ma-break anay ang contact between outside of your bubble na ginatawag bala. Dapat sa imo lang ka anay bubble o sa inyo lang kamo anay nga panimalay, kay base ikaw carrier ikaw, Okay. i-limit nato ang contact sa ibang pagid nga mga tao. Okay. So, hindi lang sa munisipyo o kundi hindi lang sa City Hall nyo. How about kundi Bantayan Park, one of the attraction na ginakatuan sa public, ang mga merkado, ano niya Mayor ang matabo? Ang sige ginang merkado, of course hindi ta na pwede sirhan, pero there will may limitation kita anay sang mga tao nga magsulod
at any one time. At any one time, hindi pwedeng tanan-tanan madungan sinulod, no? There will be a limit para nga ma-practice agad ang social distancing. Okay. Ang Bantayan Park amo man, no? We will limit ang volume ng tao at any given time kay tungod nga panahon sila maka-implement kita sang tutuod nga social distancing. Okay. Pero subong ang matabo dira sa Bago City o kun ining pagtaas ng record ninyo compare sa history o kun previous year, last year no nga cases, ano man ini siya ang pinakamataas o may mas mataas pa din nga numero nga na-record kamo previously? Ini ang pinakamataas sa single day lang na record. Pero sa active cases, wala pa kami kalabot sa peak namon last year nga mga 250. Ara pa lang kami subong sa 148. No? So, sa single day lang yung nag-positive, amo na yung pinakataas. Pero sa active cases, wala pa kami kalabot sa peak namon last year. And hopefully hindi na siya yung matabo liwat. Amo lang reason nga naghimo kagilayon sini nga executive order. Correct na. Tunalto. Yes, sir. So, ina sila subong nga mga residente, ina silang mga individual, gin-isolate ni sila mayor, ginbutang sa facilities ng city or quarantine from home lang? Damo-damo na nga mga conditions, no? Let's say if you are a close contact sang positive, kag asymptomatic, wala ka man simptoma, nang sa balay ka lang, no? Pero kung may simptoma ka, quarantine facility kagid, isolation facility kagid, no? Pero ang mga number of days naton subong suno man sa guidance ng aton National IATF, medyo lipot nang hindi na parehas ang unang 14 days gid, no? Okay. Kung vaccinated ka, kag asymptomatic ka, for example, 5 days lang pwede ka tapos ang imo isolation. Okay. Kung may symptoms ka, 7 days. Pero on the 7th day kag may simptoma kagyapon, padayon. Hasta nga wala ka na simptoma. Okay. So, very good. Okay, at least, inasubong to, approve man na sa National IATF, nga daw ginpalipot na lang ang mga quarantine protocol. Yes. Kung fully vaccinated. By the way, speaking of vaccination, nalabot nyo ng herd immunity, Mayor? Nalabot ang? Ang herd immunity nga target sa total population? Wala pa. Ara pa lang kami subong sa 75%. 75%, pero ang target okay? Ang target namon is at the end of the month, no? Bali January 31, malabot na namon ang herd immunity. Ang target population na supposed to be is the herd immunity naton. So, adlaw-adlaw nag-vaccinate kita between 1,800 to kahapon at 3,300 kami kahapon. Okay. So, range between 1,600 to 3,000 ang aton vaccine everyday. Ay, very good. So, kinahanglan na lang kami something like, I think, 2,000, mga 20,000 na lang sa malabot namon ang I think the figures daw mo na 22,000 na lang kinahanglan namon para malabot naton ang herd immunity by the end of the month. Pero ang capacity, especially ang hospital naton, duway gid man niya sang subong reported nga daw nang damo ang hospitalization, no? Correct. Tuod na wala sang reported nga gina-hospital tungod sang COVID, no? Lain niya sang last year nga nag-igo sa aton nga pag COVID kaya may symptoms ka automatic to kinahanglan ka dayon hospitalization. Niya baskin may symptoms ka nang kaya mo yang dra ka lang basta mild lang ang symptoms kag kalabanan sini mild man lang ang symptoms
sa panimalay lang nila sila naga-quarantine. Okay, okay. So anyway, basi may ara ka final nga itugon message kag panugyan dira sa mga bagunhon. Please go ahead, Mayor, so that nga ma-inform sila kay basi iban way pabla ka labot sa ila to ka magdululhog pakadto sa munisipyo o sa City Hall. Oo. Nautod siya alas 8:27 na. Action Hotline. Grabe, no? Kahapon naka-record, galisiling ni Mayor, very highest number of positive case only in one day. Now, Mayor, I was saying kay nasiling ko basi may ara kaliwat itugon or mensahe sa mga bagunhon nga nagamonitor subong, especially nga ara pala sa mga mataas o madayo nga barangay nga basi magdulog pag magkadto sa City Hall para sa transaksyon nila. Correct, no? Salamat gid Action Art, no? Kag ang aton mensahe sa aton pumuluyo sang bago, unang mensahe naton siyempre ang panawagan naton gyapon, no? Nga magkooperar ang aton pumuluyo sa mga safe protocols naton kaangot sang aton COVID-19. Kung wala man sang importante gid nga kaladtuan, mas maayo pa nga ara ka lang sa inyong panimalay, no? Kag sa subong adlaw tubtob sa Domingo, duwa naman lang kadlaw ng official nga office days. Ang aton nga abyekto nga ahensya amo lamang ang aton nga one-stop shop, no? Pero magapadayon ang aton nga vaccination kag ang aton ayuda sa Bagyo Odette, magapadayon inaya hasta matapos naton ang tanan nga beneficiaries nga na lista, no? So makig-angot lang kita, no, sa social media naton, sa Facebook, sa City Bridge naton, sa mga announcements nga aton ginapahugwa, kaangot man sini sang aton nga executive order nga work from home anay ang tanan nga empleyado sang City Hall. Yes. Isa na gid lang, Mayor, ipaaman ko lang niyo kay nagligan nga daw do kamo man ang lugar niyo man ang top story of the day kay atong abduction case bala. I don't know kung nakalabot na ni sa imo office ang incident. Oo, nakaabot na sa akon ang incident report sang aton kapulisan. And galing wala ko anay may dugang sinyo except that factual lang, no? Ang nahitabo nga may abduction kita. Okay. So padayon pa ang pag-imbestigar sang aton kapulisan. Kung may mga developments mapahibalo lang kita, no? Hindi ba na pagtaguon sa aton pulis kay transparency man ang ginasunod nila nga patakaran. Okay, so hopefully isolated man lang nga kaso daguro nga nagluntad sa Bago City, Mayor. Yes, it is. Yes, it is isolated. Isolated na. Okay. On that note, Mayor, salamat gid sa time, Mayor Yolo, sa imo siningit tiempo. Halong gid permi ka, God bless sa imo. Kag sa imo man. Thank you, Sen. Action Hotline. Si Mayor Nicolas Yolo, so sa tanan nga mga residente, pamuluyo, mga bagunhon, nga kung may plano kamo, except kung magproseso sa inyong mga business permit, inaya pwede kamo kakadto kay ang Business and Licensing Division, Permits and Licensing Division, sa Bago City, sige ang one-stop shop nila da. Pero aside from that office, wala operation, ma-resume sila on Monday. Action Hotline. Bakon mo gulpian na lang siling ni Mayor, nagtaas ya ang maayo lang galing indicator o kung maayo lang galing nga sitwasyon kay ang hospital capacity o bed capacity nila hindi gid man nagsiling naton nga na-overwhelm kay kung sang una nga damo ang nagabatyag sa severe cases, masami na ang hospital nagaka-overwhelm ang bed capacity. Tingwa sina kung hindi na makater na sa Bago, ti apwak plaagid kilalabot ni Bacolod ang iban sa iban pa nga mga LGUs, mga hospital o district hospital ginadala. So ang panugyan ni Mayor halong gikamo and even sa merkado siling niya may mabantay gid dira agod nga mapasiguro nga masunod ang health protocol. Action Hotline.
And speaking of health protocol, ari istoryahan tani karon no, kaya ang Bacolod City upod sa EOC kapon araman si Mayor Bing, ang Liga ng mga Barangay President, araman ang BHERTS, nagmeeting sila. Ano ang kaundan sa ila sini nga meeting? Kag anong mahimo sini? I-activate naman bala sa mga barangay diri sa Bacolod ang paglibot sang local o task force nga ara sa mga barangay, no? Anong himuon diri ang mga BHERTS, ano naman ang ila sining mangin function? Inatanan tutukan sa pagpanumbalik sang inyo panatuntunan. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-saglit sa faktor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
ag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Grabe maning balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 Pangasinan, no? Ari subong ina discussion isang DZRH o bod kay Dio Makalma. Man ining budlay kong pigado kagali, no? Kay may tigulang 80 anyos na ding kakita naman sinlading Floro ang ngalan niya. Gin papanaugan sang warrant of arrest sang municipal or 7th Municipal Circuit Trial Court sang Asingan, ambot kin sakto pagbasa ko, Asingan or Asingan San Miguel sa Pangasinan, kay ang aligasyon nagpangawat siya sang napulo ka kilo nga paho. Araw itsura ya sa DZRH o kitaon. Nano mga klase din man niyang konsiderasyon sang nag-akusar siya. Actually, amo niyo ang sitwasyon. I-share ko lang pala sa inyo kay do ka very interesting man. Siling ko ang tawo nga kung kaisa may sala nga mo ni maaresto kang mapriso pa. Nga ang pila ka mga politiko, kag pila ka mga empleyado sa gobyerno, kung kay 1 milyon ang ginapalapaw nila yagan, hindi mapriso. Action Hotline! Do ka unfair, no? Ang istorya sang 80 anyos ni nga taga Pangasinan, Enero 13 ni siya natabo, kundi may tanom, nga araman actually, ang ambal niya, aragin man sa likod asang tupad do balay sang nagaklaim nga tag-iya abi kiti siya ilagin man pero do iya kuno tinamnan ang paho. Tigulang gin pa puksi ya gin panguha ito abi, no? Gin pakuha niya ang mga onya way gani kalabot pulo ka kilo. Siling sa tigulang niya impaburas kumay sa puon timangga awan pay 10 kilos. Taga Pangasinan, ti amo ng ilambal mo. Ti pagkatapos, ang natabo iya, mariglo pa sa tanin, kay bayran niya mangga, ginpailan siya kaso, priso ang tigulang, do maybe siya magpag-istorya niya mo.
sa mga otoridad ti arao ang magsyat yaw gagwa subong sa DCRHO. Ano man iman? Siling ko daw ka hindi patas bala sa aton. Although nga ti way kita gaapin nga kung may salagin man siya, pero ti 80 anyos sa simple nga manggani, no? Ti mapriso siya pero ang iban dira nga binilyon ang ginapang kulimbat. Ara ya mapapili pagani liwat ang iban. Action Hotline. Man kabalan, ay sus do ko nami ipang baknuton, no? May ara yang nga pida ka mga may ginatubang nga graft cases na involved sa minilyon ka pesos nga aligasyon nagkalapriso mga nining iban tinahilway ti subong ara mapapili. Ano ini man? Ti may ara gani iban nga mga kandidato nga may mga aligasyon nga may way nagbayad sa gusto sa gobyerno ta sa mga obligasyon nila pero ilwaya, waya pwede ang makapapili gyapon. Action Hotline. Ang 80 anyos nga bangod sa mangga, although nga ti salagin man ang ginimo niya kung iya giman tiya sakop sang tag-iya ang lupa o kunduta ang gintamnan niya, pero ang claim sa tigulang niya ako na tinamnan nga mangga mo tigaling iway na reason basta hindi imo ya lokal. No? Why gin man siya rason? Perti amo na bala. Ang bangod sa pila subong Action Eden, nakalibot ka sa merkado, pilang presyo sa mangga? O, ti pulo ka kilo. Pulo man lang ka kilo na, butang mo ang mangga subong bitag 200, no? Butang tatag 200 ang kilo. Ti siya pulo to. Pila lang man ang balayran sa tigulang man. Ti pro presyo siya, amo na sumong ginadiscuss ang DCRH, ang mother station namon dito sa Manila Broadcasting Company. Action Hotline. Din kakita sila. Pero ang mga politiko nga minilyon ka pesos ang aligasyon nga na-involve ang ilang alan, gado kaklaro man ang gani na, no? Ngang iban do guilty kung tani na si ila nahimo nga mga krimen, ay mayo pa bangawat ka, no? Sang minilyon ka pesos kung opisyal ka sa gobyerno kaya hindi kaya madutlan kaso. Action Hotline. Aring 80 anyos ka pobre nga si Lolo Narding Floro, ti priso sa yaw, bangon sa napulo, kakilo nga mangga. Grabe, amo ni siya subong ang daw nag-viral, ang naging top story, subong, di siya so kinakiri nila, ara subong si Dio Makalma ang nagadala sa balita, no? Action Hotline. Subo-subo man kun ipinsaron mo, no? Anyway, tiyan mo ginaang life, Lolo, 80 anyos, tani regalo lang nila siya malam ni, no? Kasimple sila, istoryahan na lang nila ni. Basi makuan mo sa Facebook, Black Sunede na to, no? Tanaw, luluoy siyang tigulang, inang sa Pangasinan, blang tabo, inang 80 anyos, kaya priso siya. Siling siyang lulo niya, gusto ko tani nga magpakigariglo sila, kaya kagamay malang nga bagay. Pero sang ginatag ko nga tuyo ko nga, tagabayran ko lang ang mangga, hindi lang pagbatunon. O, kay gusto nila, anong kalibugin ang ipabayad? 6,000? Inano mga klase, hindi ni 80 anyos? Pila na lang katuig, nabutang mo maglabot sa 150 ang kaluyan edad ya? Baw, konsiderasyon bla? Isa no, kalain buot mo bla amo ni matabo? Action Hotline. Galing tikon sa kasuguan, may ara ang posibleng lolo ni sala. Pero hindi gibla tapat nga mo ni. Ano nyo, isulod sa prisuhan na? Ay, do kalain paminsaron. Action Hotline. Morning lang gali, may lang kapag-monitor, karon nga aga sa kay Leia Sarabia, Rose Ann, Jeffrey Pirio, si Babit Cagrolando Priston, Ami Salinas, Sampurok Riverbank, Barangay Villamonte, halin kay Rico Dodge Salazar. Gareklamo si Rico niya, hindi pagbasa ang Rico. Ati si Rica Dodge Salazar. Action Hotline. Si MGS Candido Hildori, si Lolo Pigado, ti na priso, manggaranon, mga awat, may abogado, ti hindi mapriso, correct na sa ma'am MGS Candido Hildori. Di nang ustisyas kalibutan ni man. Although nga ti sala, man stigulang, kung ako'y maglanta, may sala man siya, purti isa mangga. Pero kung mangulimbat ng iban nga mga politiko nga mga wala huya ang kabalan, nido okay lang yan. Action Hotline. Mary Grace Mungkal, Cabalfin, good morning, thank you. Norman Trispuentes Alila, araman si Vergie Olpinda, Lilia Taton, wala konsiderasyon, tani ginatag na lang nas tigulang. Ay, lantawan niyo bilang balita sa nasyonal, klain. Jessica Kunlo, good morning.
gabaan man na sila gyapon. Oh, ambot kung magabaan pa ni kung kabatsyag pa ni. Galang kiti diretso man to sa tagiya kung iyagi man to punuan sa mangga. Pero I mean pala, ang essence bala no, nga, sa mangga maprisong 80 anyos, pero ang isaya ka nagapangulimbat nga opisyal sa gobyerno, hilwaya may pang barangisi nila. Action Hotline. Mary Jane Dominado Artifici, Alexis Vivero Lorico, Edwin Pantaras, Lilia Taton Araman, Erlinda Giroy Imalay, wala rason aksunad pero tani nagatag sila konsiderasyon. Korek ka ni, sakit ka ni buot ko maglantaw sa balita. Oh. Si Gerald Jan Jutay, Oboy Praxidis Reliosa, Marlene Abatayo Caniete, Lorna Pacto. Thank you sa info sa amon Mayor ni Cuyolo watching here in Talok Bago City. Okay Adiola Ogonsowo, Michael Quirino Orot, I'm so excited. Kuha niya negosyo ni Galingayo. Sige lang mama. Kabalo man sa mangita, no? Sang talan nga mga nag-post sa Action Radio, ginapadalaan na iya sang iya invitation, no? Tiya na lang tanan ni kaguluwa nga mga mensahe, negosyo siya sa page ng Action Radio Bacolod, gina-convince yung ano din yan negosyo ni man? Ba, sorry gid, kay bangod sa kay Adjola o Gonsuwo ning iba niyo nga kwan, mga mensahe din, di tambasahan niyo, yan man lagahit, may nga gamandra. O, Barrio Garay, Jan Acosta, Ginny Sulgon, Morning Ma'am, Almira Lim, Langga Latusa, Aisa Lumawag Cortis, kag Jimina Raka. Okay Thank you, Gida. Andre Dante Bailuses, Diamante, good morning. Watching from Sagay. No? Sagay. Sige, Cozy Jimenez, kag Rosetta Jones Hisulgon. Karon naman ibando kay Dugaya. Action Hotline. Ining balita pati sa lulo, siling ko, isa ini ka-ehemplo, ngang kasuguan gidman mo. May nahimo ka gamay man o kundako nga say isang paglapas sa kasuguan may konsekwensya or salabton kagidban. That is correct. Pero kung kaisang aton bala nga nang gamay nga konsiderasyon nga siling mo ang ining mga dalag ko ay nga mga nagapalapa do hindi iya mapriso pero tigulang niya balda kalain lang tawon nga 80 anyos gatagod-tagod do ginakwaan mag-shots. Sus Mariosep. Action Hotline. Only in the Philippines. Okay? Sige dugangan tayo ni karon dugay. Ari ay. Antes ko kadtuan ang sa nasyonal nga ining dukaan popular nga sa isang tikang sang DOTR sa national government nga no vax no ride policy di damo na pagwa reaksyon pero pakaronan ko ina ari sa Bacolod City. Since nga ang cases naton no nagtaas actually kahapon triple digit kita tatlo ang digit sang numero. Hopefully within today tani magnubo-nubo naman siya. Action Hotline. Now, nag-meeting kahapon ang EOC, ara si Dr. Chris Urungon, ara ang mga BHERTS, ara ang Liga ng mga Barangay President and the rest of the Barangay Captains nga nag-intra sa ilang meeting sa gym dira sa Montevista. So, I don't know kung ano ang naging result sa ito kay si Mayor Bing Sanguliara man, pero ariho, party health protocol ini. Now, kundi ginambal bisan sang mamanunudlo ta nga ang pag-practice bala always practice bisan ano nga bagay inasaulihi mga resulta sang perfectness sa trabaho pero subong ikat manug tatlo na katuig ang COVID hindi ta ma-perfect yapon no nagabalik-balik kita sa square one. Anong mga signifikanteng ginistoryahan nila? Ang Bacolod City, although damo cases, pero pasalamat kita nga daw death, daw tama ka jutay, no? Kang severe cases nga nadala sa ospital, daw tama ka jutay. Anong nangin kaundan sang ilang diskasyon kahapon kay upod tong BHERTS anong mangin trabaho sini? Ang task force disiplina sa mga barangay na ano subong ang ginahimo nila. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Liga ng mga Barangay President sa Bacolod, Councilor Lady Glis Gonzales Palen on the line. Councilor, belated Happy New Year. Si mo kalayo naging sang kwani pero do pag ulo ko interview sa imo
Good morning, Action Art. Happy New Year, no? Good morning sa ato na taga-Palamati sa Action Radio Bacolod, especially ang ato na mga palangga na pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Ma'am, ano ang resulta? Nag-meeting ka mo kapon upod sa EOC kag BHERTS, kag daw health protocol ang in-discuss nyo. Ano ang mangin papel sa BHERTS? Ni kag nanong himuon sa barangay? Okay, so Action Art, no, nga to na BHERTS meeting, ginapatawag na naton from time to time, most especially if may kita updates or may mga changes from DOH guidelines, no? So, ang ato na mga protocols from testing, going down to quarantine protocols, from lifting, nagawilay na siya sa ato na DOH o ang ato na Interagency Task Force na guidelines, Action Art, no? So, of course, kung sa nag-eskwela kita, nagkalipat kita sa eskwela naton, especially mga past few months na mo kita barangay na may 0 cases. So, ang ato na protocols magkakalimta naton, especially naton manigar, we are in election season, no? Sako ang mga kabarangayan or sako ang aton ng mga pumuluyo kag nag-aagi kita sa holiday season. So basi nalimtan bala Action Art ang aton na operations sa aton na COVID-19. So kabaluman kita na ang barangay is ang aton na kamot kay tiil sa aton na operations sa Emergency Operations Center, no? So kung hindi ka sila kag-i-activate, kung hindi ka sila kag-i-retrain, no? Hindi ka sila kag-i-refresh sa aton ng mga protocol, hindi kag-i-u effectively ang aton ng mga kabarangayan, Action Art. Okay. So yes. So, subong, bali ang matabo sini, ang health protocol based on observation sa mga upod mo sa liga, ano, do ginabaliwala na sa mga kapurukan kag barangay, ma'am? Okay. So, ang aton to na primary concern to siya, Action Art, may changes kita. Of course, ang basic line list from the barangay, ang flow gid, kung may mag-positive sa isa ka barangay, ano bahon ni barangay BHERTS, no? So, ang may changes kita dito, kay, like for example, ang aton na contact tracer, DILG contact tracer, wala na sila sa buong Action Art or wala gin-renew ang ilan na contract, no? So, we have to, from the basic, or from the beginning, may kita yung mga barangay contact tracer. We can organize ng ato na city, ang sugod-sugod pa lang, wala pa niya, no? So, we have to reactivate them para mabulig sa ato na PNP contact tracer. Then, number 2, Action Art, ang changes natin is, sang last time, wala tayo vaccination, so subong nagawilay ang imo na quarantine period if you are vaccinated or asymptomatic, no? So 7 days for asymptomatic, fully vaccinated, 10 days for symptomatic, fully vaccinated, and remain 14 days for asymptomatic or symptomatic ka man pero unvaccinated ka. So ang number 4 na to na ng Action Art, ang ato na testing, kung asymptomatic ka, we will go for rapid or antigen test. But this is DOH guidelines. But kung symptomatic ka, we will go for RT-PCR test. So may changes sa Action Art. And number 5, of course, in-remind na ito na nga ito na BHERTS to reactivate also the respective barangay task force disiplina. Kaya mo nang pinaka-importante subong ang compliance ng health protocols sa aton na kapukukan, sa aton na kabarangayan. So meaning kung fully vaccinated ka, kag asymptomatic, no need na to undergo RT-PCR test o kung swab test? Yes, Action Art, based on our DOH guidelines. Amo na siya naging patawag naton. Kaya last time, whether wala pa man niya vaccine, no? So, whether you are symptomatic or asymptomatic, ma-undergo ka gid. Kung close contact ka, you will close, this refers to the close contact, Action Art, household close contact, no? So, we will undergo with the RT-PCR test. Okay. Buta malon kung may close contact kaya sa nag-positive, bisan asymptomatic ka, i-swab test kay gapon.
that is nang ato nag guidelines ang una, no? Sa But una, naging papanaog yes, ang una. Naging papanaog na guidelines kay may kita for fully vaccinated. So ginpalipot na to ng ato na quarantine kagang ato na testing procedure action art. Okay. So, pero kung unvaccinated, kaya ma'am, subject agad sa swab test. Kung symptomatic ka. Okay, kung symptomatic ka. Yes, amo ni siya action art. For the testing, if you are asymptomatic ng fully vaccinated, ma-antigen test, no? Okay. But if you are symptomatic, ma-RT-PCR test again. Kaya that is for your safety man, para ma-contain ka dayon. And for the atom niya na quarantine niya, if you are fully vaccinated, asymptomatic, 7 days lang imo na quarantine, provided na ang imo na bilog dili na household member are all fully vaccinated except for the children na wala pa man niya sa ila. Vaccination. Then, so for kung symptomatic ka na fully vaccinated ka, 10 days ka lang mag-quarantine. But if you are unvaccinated, kaya symptomatic ka man o hindi, you will undergo 14 days quarantine gihapon. I see. So in other words, ang ginhatag nga input sa mga BHERTs more on the new guidelines on quarantine protocol and health protocol man. Yes, correct, Action Art. So, kaya nga, ang tanan na operations ng Emergency Operation Center, nag-rely siya how the barangay performs, kag paano, kaya gidi ang ato na end, kumbaga, ang ato na, gidi maubra is the barangay level, no? So, dapat uniform, kag proper execution ang tanan nato na clusters sa Emergency Operation Center. I see. So at least, klaro, no? Pero, subong ma'am, kondisyon una, may mga tanod kita nagamit as task force disiplina sa barangay. Activated man nagyapon sa tanan nga mga member niyo sa liga? Yes, ginpamangkot sila kagapon upod si Dr. Chris, si Vice Mayor Elfid, who is the chairperson for the task force disciplina. If may task force disciplina per barangay, they answered yes, no? So i-reactivate na lang to nila Action Art, and hopefully the barangay will enact those ang activities ng task force disciplina naton. Okay. So kabay pa nung tani sa pagbinuligay maliwat nga magnubo aton case nga magnubo-nubo naman ang alert level status naton sa Takulingway na dapasaway galak bulang. May nagasikreto bulang, no? But hindi man magpadakop Action Art. Hindi man magpadakop, pabuday dakpo, no? But I hope na nakita nila, yung Takuling is number 1 by the way, Action Art in terms of active cases, no? Kay kabalo kita, damo kita subdivision, damo kita healthcare workers na ari diri, most of them are healthcare workers, no? Okay. So ang bulang isa na siya ka super spreader naton sa COVID-19 man Action Art. Hopefully pamati sila subong next Sunday or Saturday wala bulang sa ina ng mga lugar na ginatumod naton. Hindi lang mo na halak bulang da ha. Pila subong kun cases ma'am, ara ka mo sa top 5 or kamong nagapangunagin subong? Nang number 1 kami Action Art, muna for me, nang napiran namon because may damo kita di healthcare workers ang human resource ng barangay Takuling nang sa healthcare workers, no? So magnabalanta na mag-pick gani kay ang Takuling gasaka ang case. So dan amat-amat naman na siya manaog Action Art. Sige. So on that note, Councilor, salamat gid for the time kag may nga. May excuse ko anay ako. Yes sir. Yes ma'am. Protocol. Yes, ang i-clear ko lang kabasik ako awayon bala ang barangay kay nag-positive kaya before the past 4 days, no, i-apply mo na ang protocol na gin-mention natin a while ago, Action Art regarding testing and quarantine. So, ma-take effect lang to si Action Art yesterday. So, kung nag-positive ka tonight and Alas 9:11 na nautod ang yes nga linya. May clarification no kay si Councilor Gonzales hindi man gusto nga sige diba si barangay naman ang awayon, ma'am. Hello, Action Art. You were saying kina?
yung clear ka lang ha, kapag at least sa barangay. So, ang ato na, protocols na mention a while ago regarding testing and quarantine, matake effect siya today. So, meaning, ang tanan na nag-positive last night or yesterday, up to the present, amo na siyang ang guidelines. But kung nag-positive kaya Today. prior, ang old guidelines will apply. Hindi siya retroactive. Yes, yes. Yes, correct, Action Art. So, Sige. Councilor, salamat gid sa time. thank you, Action Art. Thank you. Action Hotline. Ayos at least klaro na kay base ko ang bagong protocol, health protocol guidelines kag quarantine guidelines naman yung panaog. Amo ni kay ginaulo islan bla siling ko damo naman ni kapitan kisa kakita kalalis sa ilang mga pumuluyo kay ti siyempre ang pumuluyo kisa ulihin naman lang kay balong nga may mga panibag-o naman nga guidelines sinapagwa kapin pagid kuno ay nga nagababad sa social media nga ara dira permi ang mga ginapagwa nga mga update o kon information ti kundi ulihi kay permis balita. Action Hotline. May na nga sa Action Radio nga Facebook daw monitor ko mo na kay damo na mga update may baruan nyo kid. Anyway, siling ko ginagligan mo ang party bala sa no vax no ride policy. Namudamo ang ending sang istorya. Ang bottom line ang guwa na ngayo suri naman ang salangisag ang gobyerno nasyonal kundi daw ang guwa daw kalamutan. Now ang latest kay after sadto even the public attorney's office nagambal nga unconstitutional ang himuon ang ginahimo. Ang nami nga punto kahapon nga nabatian ko si Chis Escudero sa ginambal niya ang point niya party sa no vax no ride policy. A good point kag makita mo bla sa isa ka opisyal nga siling kukun man nali magbalik ni dumayo ni ang iyang tinor permi and other elected officials. Ako ginadayaw ko na sila kay bangod nga dumayo balang panimuot ya o gaya damo mga opisyales mga income mga nagapapili mga aspirant nga nagpagwas ang sentimento which is good nga amo na kuntani ang himuon na anay sa mga opisyales tada sa nasyonal before releasing sampila ka mga guidelines and advisory. Action Hotline. Tama kon mga bangod sini nga isyu kundi namo ang pati diri sa aton si Councilor Dindo Ramos nakuhaan ang reaksyon niya sige bisan sa uli ko ni tugyan sang LG isang India LG sa amon hindi ko yakon magpasa na mag-support sina nga sa isang kasuguan kun ipatuman gid man. Action Hotline. Pisa ng Senate President nga si Vicente Soto ho. Tinagligad nga may nadlaw nagpapatag man sa reaksyon niya. Tikon lang taon mo Senate President Soto sing una supporter ni President Tigong only the time nga nag-upod siya kay Ping Lacson to nga daw naglain ang tinorya pero abi mo siling ni Vicente Soto III nga amon siyang Senate President sang Senado siling niya anti-poor nga klase tikang na correct man no kag ina siya nga bagay siling niya diskriminasyon na sa riding public kita mo sang ulido naglain ang tinor sang iban sing natibutangan naman sa lakyan nga makiter sa unvaccinated kundi tinunto. Action Hotline. Amo na nga dapat dason gani ang pumuluyo itatagan tamang consideration no kay damo opsyon no siling gani Soto niya damo opsyon nga mahimo ta galing kay siyempre primero si Tito Soto nido hindi man siya maka porma bisan Senate President siya kay damo pa man maalam siya sa babaw tong ara yung member sang National IETF mo o ti hopefully nga paagi sining mga reaksyon maklaruhan ni abi i-plaster nyo sa gusto nga perspektibo na para hindi magsalasala ang publiko. Amo niya, no, ang isa sa mga bagay subong nga siling ko daw grabe maniya nga klase daw pariyo lang ni siya sing una sa mga barrier to sang motorsiklo nga ginbutang to lang nga sa kulinging kakasman. Action Hotline. Pwede man nga ambal mo lang sore. Ay, kalain. Do hindi ina husto. Si Merna Joy Caro Nalagon kag Raymond Barato, Lourdes Yoco Ramos, monitor man karon nga aga. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi sinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre
sa mga pakita pagid sang abilidad ko, hindi lamang sa mikropono, kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, punan ng mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Nagtanan kami di alos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo, nagulanon, dramo, diri sa aksyon, si manager, supportado din katama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw Why nagikutsempo kay Benito magbanwad dira sa sa may kawayan, pare may nga dira sa imo
welcome gid kag thank you gid upod dira sa kay Papsi mo nga naga-monitor this morning. Thank you gid no. Si Tatay Sixto dira kag amo man kay Alex Montesa, kay Inday Kuano, Maricel Marande, kay Puloy, kay Bukya kag kay Ernie upod kay Mrs. dira. Thank you gid sa inyo sini nga pag-monitor karon nga aga no. Salamat kining iban di ko na malabutan no. Parte bala sa sining kapon nagpost ang PIO sa Bacolod no, parte sa alegasyon nga may mga issues bala to gin-raise during the debate, hindi man to debate kay tiway man kontra ginaboy batok kay former Congressman Albi Benitez nga daw nagatagol siya sa lain do sala kuno ang mga kuan niya to, mga ginplastar may sabat man diring kampo ni former Congressman Albi Benitez. So pakaroon na lang nato ni sa mga balita City Hall. Why na ta tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Ang reminder ko lang sa inyo, Director Alfred. Kay kung malabutan ko maminsahe, baw sorry gid, pasensya gid sa inyo sini kay buwas na lang Hindi kani karon sa udto basi makapadala ka mo liwat mensahe. Aksyon nagtayhupon saying thank you for joining the show mga ka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila, Front